Kag sa Good Vibes, may mga bisita kabala sini nga Mascara Festival. Luyag mo sila dalon sa kilala nga landmark sa Negros. Mabugnaw nga lugar, kabukiran kag may dala nga adventure. May isa ka barangay malapit lang sa Bacolod nga may amo sini nga mga resort. Aton initultulon sa report ni Romeo Subaldo. May bisita ka sini nga Mascara. Gusto mo mag-side trip kag dalon sila sa ibang nga lugar nga pwede lang maka-relax, makapabugnaw, maka-enjoy sa views ng kabukiran kag makapapicture sa sikat nga mga landmark. Initanan, present kung magpakabatangan ka sa Talisay City. Mga 30 to 45 minutes lang nga drive, malabot ang tuluparay lang ang mga lalagawan sa kabatangan sa Talisay. Pwede ka makaagi via Barangay Granada, diretso ka pa Barangay Alangilan pakadto sa Kompestuhan. May gamay nga dalan pa left, antes lang gid sang Kompestuhan. Mga 10 meters nga rough road, pero sementado na dayon. Una malabot ang Kampo Hiyang-Hiyang. Isa ini ka mountain resort kag camping ground. Matugnaw ang weather, literally, yara ka sa tiilan sang bukid. May for the day nga cottages kag may pang overnight. May swimming pool nga common area sa tanan. Kag may pool and bar nga ginatawag nga wayang nga pwede ma-rent for exclusive use. Pwede ka man diri mag-chill kung gabi. Sa dalom lang sang hiyang-hiyang ang Almadria Highland Resorts. Sa higad lang inisang dalan. Pwede maka-trekking pakadto sa suba. Pwede man mag-swimming sa swimming pool. Malatagaytay ang field sa lugar bangod sang nagaidas nga pine trees. May mga for the day nga cottages kag may dalago nga mga rooms for overnight. May kaugalingon man sila nga resto, matugnaw man diri kag nagatubang man sa kabukiran. Kung gusto niya magkape-kape kag magkaon, pero ara sa bukid, sa unahan sang Almadria, ara naman ang Selum Cafe. Nagapangape ka lang kag nagakaon samtang ginaatubang ang ini nga view sang kabukiran. Matugnaw, malinong, matawhay, makarelax makadali, gikan sa sinakuay sa Mascara Festival sa Bacolod City. Sa idalong pagidsang Selum, ang ini nga slide sa opening billboard sa tripping ni Roming. Diri lang ini. Diri ini ginshoot sa slip and slide sa Guerrero Farm and Nature Park. Ang ini nga lugar pwede pang senior citizen, pwede pang kabataan. All ages pwede mag-enjoy diri. Makaslide ang kids or makaswimming. Ang slip and slide pang weekend lang ha. May cacti farm, kag may madamo pagid nga mga tanom, kag mga puno sang kahoy nga pwede ma-enjoy sang mga may edad na. May matahuman sila nga view sa kabukiran sang Northern Negros. Kag balik kita sa pinakababaw, ang popular na Kompestuhan Highland Resort. Ginadagsa sang tawo ang resort kag subong bagid nga may higante nga manok nga nagtuhaw diri. Diri naman makapapicture ang imo nga mga bisita sa mga sikat nga landmarks, including na ang Guinness Book of Records nga pinakadako nga building nga manok ang shape nga ari diri. Pero more than chicken, kadamo sang kalingawan diri ang mga kabataan pati na ang kids at heart. Imagine na bala, initanan sa isa lang ka barangay, sa Barangay Kabatangan sa Talisay City.